Kumusta mga utod kag mga biyan? Sa ngalan sang PEDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Tinagupusoon kami nga magdapit sa inyo sa pagpamati sining isikatakna nga tulumanon ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Kag ini ang inyo alagad, ang utod Hermogenes Macarayo, nagapangabay nga tani ang bendisyon ni Master iya ipaabot sa inyo kag iya kamutagaan sa masanag o sa maayo nga panglawas o sa masanag nga paghunahuna agod. Sa amo sina, madali lang ninyo mahangpan o maintindihan ang mga matuod o kamatuoran nga ara sa Biblia. Kag kung may ara man nga mga referensya nga among basahon kana ginbasa namon agod indi pag kontrahon ang Biblia. Kag ini nga tulumanon ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Padayon nga mapamatian diri sa Kabusis Power Radio sa oras kita sa alas 5 tubtob alas 6 sang gabi sa adlaw nga Sabado kag sang banwa sa Kidapawan mapamatian iya ini sa Ronda FM Teleradyo sa oras sa alas 5 tubtob alas 6 sang gabi sa Domingo. Kag subong makaupod pa naton ang mga ministro sang PEDM. Iniusab si Danilo Nakwa. Iniusab si Kim Nakwa. Kamusta mga kautod kag mga kaabyan? Kini ang inyong utod, Jiggy Macarayo. Kaupod sa pagtuon sa kamatuoran aron na may ato di kaninyo. Kag subong nihatag ko kamo sa kaupod ko pa nga mga ministro. Kumusta mga utod kag mga abyan? Ini ang inyong utod nga Gistel Macarayo. Kag subong igapahatag ko kamo sa iban pang mga utod. Kamusta kamo mga abyan kag mga kauturan? Ako ang inyong alagad sa kanginan, Utod Lucio Junior Lopez. Makigupod sa inyo subong para sa pagtuon sa matuod. Kag subong ihatag ko pa kamo sa iban pang mga ministro. Kamusta kamo mga utod kag mga abyan? Ini ang inyo alagad og Utod Louie Dueñas, kaupod sa pagtuon sang mga kamatuoran nga ara sang Biblia. Kag subong ihatag pa kamo sa iban pa nga ministro. Kamusta kag mga utod kag mga abyan? Ini ang inyong utod Rumirama Camus, kaupod sa paghatod sang kamaturan. Pinasikad sang Biblia. Kag ibalik ko kamo kang utod Hermogenes Macarayo sa paghisgot sa tima. Antes naton pagtun-an ang aton nga tima subong. Pangumusta naton ang aton nga General President and Founder sang organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lilia Tuunan. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am. At ginapangumusta po atong ginapangumusta ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon sa imo, attorney. Kag sa indi pa naton pagtun-an ang aton nga tima subong. Paghambalan anay naton ang PEDM. Ano bala ang PEDM? Ang PEDM isa ini ka rehistrado sa gobyerno sang Pilipinas. Kagintukod kini sadtong Disyembre 29 sa tuig 2023. Ginhiwat ini sa pagrehistro sa upod nga Ministro Danilo Nakwa sa Securities and Exchange Commission kag narehistro ini sadtong Marso 6 sa tuig 2024. Kag angalan sa ginparehistro sa Securities and Exchange Commission amo ang PEDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kag ang mga katuyuan sa pagtukod sining relihiyon nga PEDM agud nga maipalayag o maipalapnag ang pagsalig sa mga tao dira sa Espiritu Santo kag sa pagtudlo sang espirituhanon nga pagtulunan kag may ara kini nga apat ka mga kasuguan nga gintuman namon nga amo ina ang sincerity, loyalty, honesty kag mercy. Amo ina ang mga kasuguan nga gintuman namon. Kag ang mga kasarangan nga mga mangin katapo sa PEDM amo ang mga tao nga may ara nga maayo nga ginatindugan dira sa katilingban kag naghupot sang ugali sa paghangop sa iban nga mga relihiyon. Amo ina ang mga kasarangan nga mangin katapo sang relihiyon nga PEDM. Kag ang mga hilikuton
Sang ara sa sulod sa PEDM amo ang paghatag sa pagbulig sang mga tao nga may ara ginbatyag nga mga sakit para sa o paagi sa espiritual nga pagbulong, paagi sang mga butang kag ang ilabi na gid sa mga pulong nga ginhatag sa Espiritu Santo sa amon kag gintuman namon ang amon mga katungdanan bilang alagad sa Espiritu Santo para maipakita namon sa mga tao nga importante gid ang pag-alagad kag pagsalig dira sa Espiritu Santo. Ilabi na gid nga may ara kita nga ginaatubang nga mao kana ang magaabot nga sobra gid ka makangilidlis nga matabo sa bug-os nga kalibutan nga mao ina ang adlaw sang paghukom. Kadtuan naton ang Biblia. Utod nga jigi may ara bagid kita nga mabasa sa Biblia bilang pamatuod nga may ara gid nga adlaw sa paghukom nga maabot diri sa bug-os nga kalibutan. May ara gid utod na makarayo. Ari atong basahon nakasulat sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19. Karon nakahibalo kita nga ang bug-os nga kasuguan para lamang sa mga nagakabuhi sa idalom sang kasuguan. Agud nga wala nasing ibalibad ang mga tao kag ang bug-os nga kalibutan madala sa idalom sang paghukom sang Dios. Masana gid mga utod kag mga abyan. Suno sa ginbasa ni Brad Jiggy nga ginsiling ni apostol nga si Pablo. Masana gid nga ang bug-os nga kalibutan maidalom sa paghukom sa Dios. Kag wala nga mga tao pag-abot sina ang tanan nga yari o sa bug-os nga kalibutan magapanabat sa Dios pag-abot sa adlaw sa paghukom. Yari basahon naton ang gibasa sa upod nga ministro ang maayong balita Biblia. Basahon ko ang pulong sa Dios, ang pulong sang Dios sa Roma 3:19. Karon nahibaluan ta nga kon ano ang ginsiling sa kasuguan. Ginasiling ini sa aton nga mga Hudiyo nga nagakabuhi sa idalom sang kasuguan. Gani indi kita makasiling nga indi kita pagsilutan. Ang tanan magapanabat sa Dios tungod sa ila mga sala. Mga utod kag mga abyan, matalupangod man gid naton, masanag sa nabasa naton sa Biblia nga pag-abot sa adlaw sang paghukom ang tanan nga yari sa bug-os nga kalibutan magapanabat sa aton Ginoong Dios pag-abot sa adlaw sang paghukom. Usisahon ta anay kung ining bug-os nga kalibutan may ara na ba nga natabo sadtong una nga mga tion nga pagsilot sa Dios ang mga tao nga di Dios nun? Ang sabat may ara na. Kung ano ina nga mga tion nga tinutumod ko, wala sing iban kundi amo yadtong mga tion sa kay Noe nga alagad sang Dios sadtong una nga mga tion. May prueba bagyod kita nga bilang pagpamatuod Brad Rome nga mabasa naton sa Biblia. May ara gyud utod nga makarayo. Aton basahon ang nakasulat sang Biblia. Dito sa Hebreo, Kapitulo 11, versikulo 7. Tungod sa pagtuo, si Noe na kabati sang mga paandam sang Dios. Nahauna, nahunungod niya, hindi makita, gintuman niya ang Dios. Kag naghimo siya sang arka nga paagi sini. Siya kag ang iya panimalay naluwas sa sini nga paagi kundinar ang kalibutan pag sinuhi ginbaton sang Dios paagi sa pagtuo. Sa nabasa sa Biblia, basahon kuliwat ang ginbasa sa utod nga ministro. Tungod sa pagtuo sinuwi na kabati sang mga paandam sang Dios. Nahanungod sang palaabuton nga mga butang nga indi niya nakita. Gintuman niya ang Dios kag naghimo siya sing arka nga paagi sini. Siya kag ang iya panimalay naluwas sa sini nga paagi. Ginkundinar ang kalibutan kag sinuwi
ginbaton sang Dios pinaagi sa pagtuo. Ini sinuwi mga utod namon kag mga abyan namon nga mga tigpalamati sa programa namon ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Sinuwi may ara nga pagtuo sa Dios. Kag ginbaton siya sa Dios nga paagi sa iya pagtuo. Kag ginpaandam sang Dios si Nui, ginsingganan sa Dios si Nui, ginpaandaman siya nga may ara matabo nga pagsilot sang Dios sa bugos nga kalibutan. Kag ginsingganan sa Dios si Nui nga magbuhat siya sa arka para maluwas siya kag ang iya pamilya o panimalay sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag hindi lang ina ang gintuman ni Moises ni Nui sadto nga mga tion. Ang gituman ni Nui amo ang pagbuhat sa arka para pagluwas sa iya kag sa iya panimalay. Kagintuman niya ang iyang katungdanan bilang alagad sa aton Ginoong Dios nga ang katungdanan ni Nui sadto nga mga tion amo ang pagkamanugwali kag pagbantala sa maayong balita na hanungod sa pagkamatarong. May pamatuod bagid kita nga mabasa sina utod nga Kim. Ara gayid kautod makarayo, ari basahon ta natod sa San Pedro 2:5. Ang Dios wala magkaluoy sa kalibutan santo anay kundi nga iya ginpadala ang anaw sa kalibutan sang di Dios nun nga mga tao. Ang iya lamang ginluwas amo si Noe nga nagwali sang pagkamatarong kang ang 7 ka mga tao. Masanag sa nabasa naton mga utod namon nga o mga abyan namon nga tigpalamati sa programa ini. Ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Masanagid nga nabasa nga sinuwi isa ka manugwali. Nagbantala sinuwi sa pagkamatarong kag ginluha sinuwi. Kaupod sa 7 ka mga tao sadtong gipaapawan sang Dios ang bugos nga duta sadtong mga tion ni Nui. Kag ang kaluwasan sadto nga mga tion wala sing iban kundi ang arka nga ginsugo sa Dios ni Nui nga himuon ni Nui para pagluwas iya kaugalingon kag sa mga tao nga magpati sa iya. Pero nga sa nabasa sa Biblia nga ginbasa sa utod nga ministro, 8 lang gid ka tao ang naluwas paagi sa arka. Nga 8 lang ka tao ang naluwas. Bangod nga hindi sila nagpati sa ginsiling ni Nui, sa gibantala ni Nui, sa giwali ni Nui nga amoy adtong kaluwasan nga arka. Kag hindi nila ginsapak si Nui. Tanan nga mga gihambal ni Nui sa ila hindi nila gapatihan. Hindi nila ginbaton ang ginsiling ni Nui nga kaluwasan sadto nga mga tion. Ano ang prueba sina may ara bagid kita nga pagpamatuod nga ang mga tao sadtong mga tion hindi sila nagpati sa ginsiling ni Nui kag 8 lang gid ang naluwas yadto nga mga tion utod nga Louis. May ara gid makarayo, auton makarayo. Aton mabasa diri sang nakasulat sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Amo sini ang ginsiling. Ini sila amo ang mga espiritu sang mga wala magtuman sa Dios, sang paghulat sang Dios sing mapainulobon sa sadtong mga adlaw sang sinuwi nagahimo sang iya arka. Pilagid lang ang naluwas sa anaw, ang wala nga didto sa arka. Sa nabasa sa utod nga ministro, masanagid nga ginbasa niya nga ang Dios adto wala ang mga tao adto yadto nga ang mga espiritu sa mga tao wala magtuman sa Dios. Sa nabasa naton sa Biblia, naghulat pagid ang Dios adto nga ang mga tao magpati sa ginsiling ni Nui nga ang kaluwasan yadto amo ang arka. Kag wala sila nagpati kag pag-abot sang anaw 8 lang gid ka tao ang naluwas. Si Nui kag ang iya mga anak kag ang iya asawa kag ang
tatlo ka mga binalay ni Noe, amo lang yadto ang naluwas. Nga walo lang gid katao nga naluwas. Una, hindi sila nagpati nga ang kaluwasan amo yadtong arka. Ikaduha, ang ginhimo sa mga tao, hindi nila ginbaton. Ang ginsiling ni Noe, hindi sila nagpati. Hindi nila gisapak. Ginsapak si Noe yadtong ginsiling ni Noe nga si Noe nagbantala sa kaluwasan sa tao kag sa pagkamataro nga himuon sa tao yadto nga mga panahon. Pamangko nga hindi nangaluwas ang mga tao yadto nga mga tion. May ara ba nga mga kabangdanan? May ara nga mga kabangdanan. Da nga ginaubra? Sako gid sila sa ginaobra nila. Kag madamo ang mga kabangdanan. May ara bagid kita sina mabasa bilang pamatuod utod nga dani. Mayroon, mababasa natin sa Lucas, Kapitulo 17, versikulo 26 to 29. Ini ang mababasa. Kung ano ang ginhimo sang mga tao sang tiempo ni Noe, amo man ang himuon sang mga tao kung mag-abot ang anak nga sang tao. Sang tiempo ni Noe, wala ni siyang iban mga ginapinsar ang mga tao, kundi mga kalipay. Sige lang kaon, inom, kag inisawahay, hasta sa adlaw nga nagsulod si Noe sa arka, dayon nag-abot ang anaw kung nalumos silang tanan. Ang himuon sang mga tao, mangin kang angay man sang ginahimo ang mga tao, sang tiempo ni Lot, ang mga tao sadto sige lang kaon, inom, pamakal, pamaligya, pananom, kag pagtindog sang ilang mga balay. Pero sang adlaw nga si Lot naggawas sa Sodoma, nagulan dito sang kalayo kag kasopre. Kay nagkalamatay silang tanan. Ito ang nabasa natin. Masana gid sa ginbasa sa utod nga ministro nga siling sang aton Ginoong Hesukristo kung ano ang ginhimo sang mga tao sang timpo ni Noe. Ano bala ang ginhimo sa mga tao sa timpo ni Noe, sa mga tio ni Noe? Ang gihimo sa mga timpo ni Noe, ang ginaobra nila kag may ara nga ginpaminsar nila. Ang pagpaminsar nila, magpangalipay sila. Sige lang kaon, sige lang inom, kag inasawahay. Hasta na sa pagsulod ni Noe sa arka. Kag pagsulod ni Noe sa arka, nag-abot ang anaw, nagkalalomo sila tanan. Nagkalamatay sila tanan. Hindi sila nagpati sa ginsiling ni Noe sa nabasa naton sa Biblia. Kag ang ginhimo sa mga tao, yadtong timpo ni Noe o panahon ni Noe, ang gihimo, amo man ang gihimo sa mga tao sa timpo ni Lot. Nagkalaon, nag-ilinom ang mga tao, nagpangasawa, nagpamana, nagkalaon sila. Kag nagpamaligya, kag nagpamakal, kag nagpananom, nagpatindog sang mga balay. Kag ano pa sa paggawa sa adlaw nga nagguwa na si Lot sa Sodoma, amo yato nag-ulan sang kalayo, halin sa langit, kalayo kag asopre, kag nagkalamatay sila tanan. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Nga ang nagkalamatay sila tanan, hindi sila nagpati. Sa ginbantala ni Noe nga kaluwasan yadto nga amo ang arka. Kag ang natabo sa ila, nagkalalumo sila, nagkalamatay sila tanan. Amo man ang mga ginahimo sa mga tao sa yadtong mga tio ni Lot. Pero ang mga tao yadtong tion ni Lot, ang kabangdanan ba nga hindi sila naluwas, bangod nga hindi sila gisingganan, ang sabat gisingganan sila.
Pero hindi nila gipatihan. Ang ginsiling sa ila nga matabo gid ang pagsilot sa Sodoma kag Gomora. May ara bagid pa matuod, may ara basahon ko ang King James Version hiligaynon. Yari basahon ko sa Henesis kapitulo 19 bersikulo 1, kama 12, tubtob 14, kama 17, kama 26, amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang duha ka manugtunda, o amo ini ang anghel. Duha ka anghel o duha ka manugtunda. Nag-abot sa Sodoma, sa kahaponon kag silot nagalingkod sa gawang sang Sodoma. Sang nakita sila ni Lot, nagtindog siya sa pag-abi-abi sa ila kag nagyaob siya sa duta kag nagsiling, mga Ginoo, nakon, ginaampo ko sa inyo. Hapit kamo sa balay sang inyo alagad kag magpabilin sa bugos nga gabi kag hinawi ang inyo mga tiil. Niyan bangon kamo sing aga pakag magpadayon sa inyo dalanon. Nagsiling sila indi, kundi magapabilin kami sa dalan sa bugos nga gabi. Amo ina ang ginsiling sa duha ka manugtunda nga ginpadala sa Dios sa Sodoma para singganan si Noe nga magbiya siya sa Sodoma para maluwas siya kag ang iya asawa kag ang iya mga anak. Kag ano ang ginsiling sa duha ka manugtunda nga amo ina ang duha ka mga lalaki, duha ka manugtunda nga ginsiling diri sa mga bersikulo nga mabasa naton sa Biblia sa 12 kag 14. Duha ka manugtunda, duha ka mga lalaki. Ano ang ginsiling nila kay Lot? Sa 12 kag 14, niyan, ang mga lalaki nagsiling kay Lot, may iban ka pa bala diri, mga umagad nga lalaki, mga anak nga lalaki, mga anak nga babae, o kung bisan sino nga imo sa banwa, pagwaa sila gikan sa duog, kay laglago na namon ining duog. Bangod nga ang pagsinggit batok sa iya katawhan, dako sa atubangan sang Ginoo kag ginpadala kami sang Ginoo sa paglaglag sini. Gani nagwa si Lot kag nagsiling sa iya mga umagad nga magapangasawa sa iya mga anak nga babae, tindog kamo, guwa gikan sining duog kay laglago na ang sang Ginoo ang banwa. Apang sa iyang mga umagad nga lalaki daw sa nagalahog si Noe. Ano ang ginahimo sa mga umagad ni Noe? Hindi sila nagpati sa ginsiling ni Noe. Nga ang ginsiling ni Noe, halin sa manugtunda. Kag ang ginsiling sa manugtunda, halin sa Dios para maluwas si Lot kag ang iya mga anak kag ang iya asawa. Bisan pa ang mga umagad niya gipasingganan sa duha ka manugtunda pero hindi nagpati. Para sa ila, nagpinsar sila nga nagalahog lang ang si Lot nga nagsiling sa ila. So ano ang ginsiling pa sa manugtunda sa ila sa panahon nga sila nagwa na sa Sodoma? Yari sa 17. Kag sang napagwa na sila, nagsiling sila ang duha ka manugtunda, palagyo tungod sa inyo kabuhi. Amo ina ang ginsiling sa duha ka manugtunda kay Lot. Dili magbalikid sa likod o kon magpabilin sa bisan diin sa kapatagan, palagyo sa kabukuluran base maupos kamo. Sa nabasa naton sa Biblia, ang ginsiling sa duha ka manugtunda, hindi sila magbalikid sa likod. Pero ano ang ginhimo sa asawa ni Lot yadto nga mga tion? Ang gihimo sa asawa ni Lot, nagbalikid sila. Hindi niya gituman ang ginsiling sa duha ka manugtunda nga amo ina ang ipasiling sa duha ka manugtunda kay Lot kag sa mga kaupod ni Lot nga mao yadto iya asawa kag ang iya mga anak nga babae. Ang natabo sa 26, apan ang asawa ni Lot sa ulihi niya nagbalikid kag nanginhaligi siya nga asin. Napatay ang asawa ni Lot kag hindi siya naluwas. Bangod nga hindi siya nagpati, hindi niya gituman ang ginsiling sa duha ka manugtunda. Ang importante para sa tao nga kung ano ang insiling, ano ang mabati nato nga ginsiling.
bangod sa kaluwasan. Hindi pwede nga hindi naton pagbatunon. Kag pareho sa gihimo sa asawa ni Lot. Nagbalikid siya sa iya likod. Ang natabo sa iya, nanginhaligi siya nga asin. Napatay ang asawa ni Lot kag hindi siya naluwas yadto nga mga panahon. Amo ina nga pagtulunan nga nakuha naton mga utod kag mga abyan. Dapat gid na kung may ara man nga paandam, dapat naton ina paminawan. Mga utod kag mga abyan. Ilabi na gid nga ang paandam halin sa Biblia. Kag ang paandam nga halin sa Biblia, halin sa Dios sa nabasa naton nga nakasulat sa balaan nga kasulatan. Amo ina ka importante gid para sa tao nga dapat kita magapamati kung ano man ang paandam sang Dios, ilabi na gid sa kaluwasan. Basahon naton sa nakasulat sa Biblia. Tubto ba lang yadto nga mga panahon ni Lot kag sang panahon ni Noe, mga utod kag mga abyan? Wala na ba sing iban pa nga atubangon naton subong bangod nga wala pa kita sadtong mga panahon yadtong mga panahon ni Lot kag ni Noe? Ang sabat, dapat kita mangandam mga utod kag mga abyan ngano may ara pagid nga sobra ka makingilidlis nga mag-abot diri sa bugos nga kalibutan. May ara pagid kita prueba sina o bilang pamatuod utod nga John. May ara gid utod na makarayo. Basahon na nato sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay ang pag-antos sa sadto nga tion masobra pa nga makangilidlis sa kinagamo nga natabo halin sa ginsuguran sang kalibutan. Tubtob sa sini nga adlaw kag wala na sing hitabo sa palaabuton nga kaangay siniliwat. Masanag man mga utod kag mga biyan nga sa ginbasa, may ara magaabot nga sobra gid ka mga ngilidlis. Nang amuman nga sobra nga makangilidlis, hindi pa natabo halin sa ginsuguran sang kalibutan. Tub subong sa nabasa naton nga tub subong nga hindi pa na nagaabot bangod nga palaabuton pa ina nga sobra gid ka makangilidlis sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ina ang dapat ang tao magandam o pangandaman sang tao bangod nga ina pag-abot sina sa ginsiling sang aton Ginoong Kristo, sobra gid ka makangilidlis sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Pero may ara ba nga ginhatag ang aton Ginoong Kristo bilang palatandaan sina nga malapit na nga mag-abot inang sobra gid ka makangilidlis nga nabasa naton sa Biblia utod nga Jezreel? May harag yun utod nga makarayo. Ini aton basahon sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 tubtob 8. Amo sini ang nakasulat. Mabatian ninyo ang mga linipok sang inaway, malapit kag mga balita sang gira, malayo sa mga lugar, pero hindi kamo magpakulba. Ining mga butanga dapat matabo gid, pero hindi pa ini ang katapusan. Ang isa ka pungsod, magasalakay sa isa ka pungsod. Ang isa ka gingharian magagubat sa isa ka gingharian, may mga gutom kag mga linog sa bisan diin nga lugar. Ining tanan nga mga butang kaangay sang pagsugod sa pagsakit sang nagapanganak. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, sa gibasa sa utod nga ministro Jezreel Makarayo, masanag magid sa nabatian naton mga higala, mga abyan namon nga tigpalamati sa amon nga programa. Siling sang aton Ginoong Kristo, mabatian ang mga linupok sang inaway, kag makabati kita sa mga balita sang gira sa malayo nga mga lugar. Pero siling sang aton Ginoong Kristo nga dapat gid ini may tabo pero hindi pa ini ang katapusan.
Siling sang aton Ginoong Kristo, ang isa ka pungsod magsalakay sa isa ka pungsod. Amo man ina ang nakita naton sa mga nasyon nga magsalakay ang isa ka nasyon sa ibang nga nasyon. Kag magsalakay ka maginaway ang ginharian, kag maggubat ang gingharian. Maggubat sa isa ka gingharian. Kag may ara may tabo nga mga gutom, kag mga mabaskugid nga mga linog sa diin nga lugar. Siling sang aton Ginoong Kristo, ining tanan butang, kaangay sang pagsugod sang pagsakit sang pagpanganak. Sa nabasa naton sa Biblia, ang mga inaway sa nasyon kag nasyon, mga gingharian, kag sa isa ka gingharian, mag-away. Sa nabasa naton nga nakasulat sa nakasulat sa Biblia. Kag nakita na naton ang mga mabaskog nga mga linog, kag ang mga gutom nakita man naton sa balita sa telebisyon, kag napamatyan naton sa radio station. Bisan na sa mga radio station, kag sa mga dyaryo mabasa naton nga may ara nga natabo na ina ang ginsiling sang aton Ginoong Kristo. Amo ina ang bilang tanda nga malapit na mag-abot ang ginsiling sang aton Ginoong Kristo, sobra gid ka makangilidlis nga matabo sa bug-os nga kalibutan. Ina ang atong giatubang, kag amo ina ang palaabuton naton, kag dapat ina nga pangandaman naton mga abyan namon nga tagpalamati sa sining programa ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Kag ang natabo sadtong panahon ni Noe, ang gingamit sa Dios amo ang tubig nga ginpaapaw niya sa bug-os nga duta, kag nagkalamatay ang mga tao nga Dios nun nga ginlaglag sa Dios yadto nga mga tion. Ining ginsiling sang aton Ginoong Hesukristo nga sobra gid ka makangilidlis. Ano ang gamiton sa Dios nga pagsilot sa mga tao nga di Dios nun pag-abot sa adlaw sa paghukom? Yari basahon naton ang nakasulat sa ikaduhang Pedro, ang basahon naton ikaduhang Pedro. Sir Dani, utod nga Dani, may ara bagid kita mabasa sa Biblia bilang pamatuod nga ang gamiton sang Dios sa pagsilot pag-abot sa adlaw sa paghukom sa bug-os nga duta indi na gid tubig. May ara bagid nga lain nga o iban pa nga mabasa nato sa Biblia nga indi na tubig ang gamiton sa Dios paglaglag sa mga taong di Dios nun pag-abot sa adlaw sa paghukom. Mayara utod na makarayo at ito na mabasa natin sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 6 tubtob 7 versikulo 7 tubtob versikulo 5 tubtob 7 kama versikulo 10 tubtob 12. Ini ang mabasa natin. Tungod gid nga wala sila ginasapak ini nga kamaturan, paagi sa pulong sang Dios dadtoanay ang mga langit kag duta ng ginatuga. Ang duta ginhimo bahin sa tubig kag paagi sa tubig. Kag paagi sa mga man sa tubig, ang tubig sang pag-anaw sa daan nga kalibutan ginalaglag. Pero sa amo man nga pulong sang Dios, ang mga langit kag duta nga amo karon ginatipigan agad sa pagalaglagon sing kalayo. Ginataganak ini nga para sa adlaw nga ang Dios nun, ang di Dios nun nga mga tao pagahukman kag pagalaglagon. Pero ang adlaw sang Ginoo nangaabot subong sang isa ka kamakawat sa sadto nga adlaw ang mga langit, mga taliwan
sa dako nga kagahod. Kagahod ang tanan nga mga butang nga sa langit masunog kag malaglag, kag ang duta kag ang tanan nga aryara ana pag magakawala tungod kay sa sini nga paagi pagalaglagon ang tanan nga mga butang mangin amno bala kamo nga mga sahi sang mga tao ang inyong kinabuhi dapat mangibalaan kag maghalad sa Dios samtang nagapaabot kamo sang adlaw sa Dios buhatan ninyo ang inyong masarangan sa pagpadali sini ang adlaw nga ang mga langit pagasunugon kag pagalaglagon kag ang mga butangan sa langit magakatunaw tungod sang init. Sa nabasa sa utod nga ministro, masana gid nga angod ginsapak ini nga kamatuoran paagi sa pulong sa Dios sadto anay nga ang mga langit kag duta gintuga sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag paagi man sa tubig, siling ni apostol nga si Pedro, ang paagi man sa tubig, ang tubig sang pag-anaw, ang daan nga kalibutan ginlaglag. Ano ang nabasa naton sa Biblia? Mga utod kag mga abyan. Sa nabasa naton masana gid nga ang buong ang bugos nga kalibutan sadtong una nga mga tion gin pangapawan sa Dios sa tubig kag gilaglag ang mga tao nga indi Dios nun yadto nga mga tion. Pero siling ni apostol nga si Pedro, pero sa amo man nga pulong ang mga langit kag duta nga amo karon gintipigan aron pagalaglagon sang kalayo gintagana ini para sa adlaw nga ang di Dios nun nga mga tao pagahukman kag pagalaglagon. May ara na nga nabasa naton sa Biblia nga mag-abot nga amo ina ang gintawag ni apostol nga si Pedro nga ang gamiton sa Dios nga paglaglag amo inang kalayo nga amo ina ang gitagana para sa mga tao nga di Dios nun nga pagahukman kag pagalaglagon. Ano ang matabo sa duta kag sa langit? Sa 10 kag 12 ginbasa ni utod Dani, pero ang adlaw sang Ginoo mag-abot subong sa isa ka makawat. Sadto nga adlaw ang langit kag ang langit magataliwan kag magagahod ang tanang butang sa langit masunog kag balaglag kag ang duta ngayara sa iya magkawala tungod kay sini nga paagi pagalaglagon ang tanang butang mangin anuman siling ni apostol nga si Pedro kag sa 12 samtang nagapaabot kamo sang adlaw sang Dios buhatan ninyo ang masarangan sa pagdali sini ang adlaw nga ang langit pagasunugon kag pagalaglagon kag ang mga butang sa langit magakatunaw tungod sang kainit. Ang kalayo nga ginatumod ni apostol nga si Pedro amo ang sobragid ka init sa nabasa naton sa Biblia. Ang matabo sa duta kag sa langit kag sa mga butang nga yari sa duta. Sa bugos nga kalibutan matunaw kag magataliwan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Amo ina ang matabo sa bugos nga kalibutan nga nabasa naton sa Biblia. Pag abot sina sang adlaw sang paghukom, indi nagid mapuslan ang kalibutan. Wala na sing mabilin. Magkalaubos ang mga butang ngayari sa bugos nga duta. May prueba bagid kita sina nga mabasa naton sa Biblia utod nga jigi. May aragid utod na makarayon. Niya aton basahon na nakasulat sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 1, kama 3, kama 6. Ang basahon mo Ang pulong sa Dios. Pamati, laglagon sang Ginoo ang kalibutan hasta nga indi na ini mapuslan. Kag laptahon niya ang mga pumuliyo sini. 3. Malaglagid sing bugos ang kalibutan kag
kalaubos ang mga butang diri. Matabo gid kini kay ang Ginoo mismo ang nagsiling sini. 6. Gani pagkamalauton sang Dios ang kalibutan kag magapanabat ang mga pumuluyo sini tungod sa ilang mga sala. Sunugon sila kag diyutay lamang ang mabilin sa ila. Masanag sa nabasa naton sa Biblia, sa ginbasa sa utod nga ministro. Pagalaglagon siling sa nabasa, laglagon sang Ginoong kalibutan, hasta nga hindi na gid kini mapuslan. Kag malaglag sang sing bugos ang kalibutan, magkalaubos ang mga butang diri. Kag siling sa nabasa sa Biblia, matuman gid ini nga bangod nga ang Ginoo mismo ang nagsiling sini. Kag ano ang makapalaubos sa mga butang nga yari sa duta. Sa 6, gani pakamalauton sang Dios ang kalibutan kag magapanabat ang mapumuluyo sini tungod sa ila mga sala. Amo ini ang ginsiling ni apostol nga si Pablo sa Roma 3:19 nga ang tanan nga yari sa bugos nga kalibutan pag abot sa adlaw sa paghukom magapanabat sa Dios tungod sa ila mga sala. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, mga abyan namon nga tigpalamati sa programa namon ang patin sang Espiritu Santo para sa kaluwasan sang tao. Pero may ara ba kalauman ang mga tao sina? May ara. Bangod nga, kung padayono naton pagbasa, ginsiling, kag jutay lang ang mabilin sa ila. May ara nga jutay lang mabilin sa tao nga yari sa duta sa nabasa naton sa Biblia. Pamangkot, diin kaya banda nga mabutang ang mga tao nga mabilin pag-abot sa adlaw sang paghukom. Ang sabat sina maabot ra kita dira sa pagtuon naton sa Biblia. Usisahon lang anay naton ang nakasulat sa Biblia. Ining nabasa naton sa Biblia nga pakamalauton sang Dios ang kalibutan. Ano bala ang ginasiling nga pagkamalaot nga matabo diri sa duta nga masunog ang tanan nga mga yari sa bugos nga duta kag mga tao nga di Dios nun kag naghimo sa sala. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia nga sunogon pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ano bala inang pagkamalaot nga ginsiling ni Propeta Isaias nga ang ginsiling ni Propeta Isaias ang nagsiling sina, ang naghambal sina, amo ang aton Ginoong Dios. Kun ano amo ina ang gintawag nga amo ina ang gintawag nga ikatlo nga pagkamalaot. Yari basahon ko ang nakasulat sa King James Version, sa unang badbad sa King James Version nga mabasa naton sa Biblia. Sa bugna 11:14 amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa Biblia. Nagligad ang ikatlong pagkamalaot. Hiyari karon ang ikatlong pagkamalaot magaabot sing madali. Nabasa naton sa Biblia. Kung din bala ang ginatumod nga pagkamalaot nga amo ina ang magsunog, ano ina ang makasunog sa bugos nga kalibutan sa mga tao nga di Dios non nga naghimo sa sala sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Jutay lang ang mabilin sa ila. Ang pagkamalaot amo ina ang ikatlong pagkamalaot nga matabo sa bugos nga kalibutan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Usisahon ta sa nakasulat sa Biblia. Utod nga Rumi. Ano bala ang ikatlong pagkamalaot nga amo ina ang makataliwan sa mga buta nga yari sa duta kag ang kalibutan pag-abot sina hindi nagid magpulos sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano ina ang ikatlong
ikatlong pagkamalaot nga ginsiling sa Biblia nga nabasa naton utod nga Rumi? Aton lang basahon sa nakasulat sa Isaias 42, versikulo 25. Gani ginpatilaw niya kita sang iya naga kabalingaso nga akig kag gin panantos sa halit sang inaway kaangay sang kalayo ang iya kakig nagasingkal sa bugos nga Israel pero wala gid kita makahibalo kung ano ang hanabo, wala gid kita makatuon sing leksyon. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, ang gibasa ang maayong balita Biblia, basahon ko ang King James Version hiligaynon, Isaias 42:25. Busa iya ginula sa iya ang pag-anto sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag ang kusog sang inaway, amo ini ang gira, inaway o gira ang ginatumod sini. Gintutdan siya sing kalayo sa palibot apang wala siya bakahibalo, nagsunog ini sa iya apang wala niya ini paghupte sa tagipusoon. Masanagid sa nabasa naton mga abyan namon nga tigpalamati sa amon programa nga ang ginatumod nga pagkamalaot o ikatlong pagkamalaot amo ina ang ikatlong inaway o gira nga matabo sa bugos nga kalibutan. Kag natabo na ina ang una nga inaway o gira sadtong July 27, 1914. Kag ikaduha nga natabo na nga nagligad na amo antong inaway o gira nga natabo sadtong September 1, 1939 tubtob 1945. Natabo ang ikaduhang inaway o gira sa bugos nga kalibutan. Kag ang ginatubang naton subong amo inang ginsiling sa aton Ginoong Kristo. Sobra gid ka makangilidlis. Nga sobra nga makangilidlis. Sadtong mga tiyon ni Nui, ang ginlaglag sang Dios ang mga tao nga indi Dios nun, kag indi nagpati, kag indi nagbaton sang ginsiling kag giwali ni Nui yadto nga amo yadtong arka ang kaluwasan. Nagkalamatay sila tanan. Pero ang bugos nga kalibutan yari pa tubtob subong. Kag pag-abot sining sobragid ka makangilidlis, pag-abot sa ikatlong inaway o gira nga matabo sa tibuok kalibutan, mawala. Magataliwan ang bugos nga kalibutan. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa balaan nga kasulatan. May ara ba? Wala na ba kita paglaom sina mga utod kag mga abyan pag-abot sa ikatulong gira sa bugos nga kalibutan? Ang sabat may ara kita paglaom. Ang importante lang nga himuon sa tao amo nga mag-abot siya, makabaton siya sa pag-alagad sa matuod gid nga pag-alagad nga nahiusahan sa amay kag sa anak. Kung asa nahiusa kundi nahiusa ang amay kag ang anak, wala sing iban kundi dira sa Espiritu Santo. May ara bagid mabasa sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo 6 sa footnote, naghiusa ang amay kag ang anak dira sa Espiritu Santo. Kag kundiin sila naghiusa, wala sing iban kundi dira sa Espiritu Santo sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kung ang paghambalan naton ang manluluwas pag-abot sa ikatlong gira o inaway sa bugos nga kalibutan, sino bala ang manluluwas sa mga tao pag-abot sa ikatlong inaway o gira? Wala sing iban kundi
ang Espiritu Santo. Kag sino ba ang nagsiling sino bala ang nagsiling nga ang manluluwas pag-abot sa ikatlong inaway ugira wala sing iban kundi ang Espiritu Santo. Yari, basahon namon ang nakasulat sa John 14:15 to 17 pero ang pagbasa naton sa dipasyon nga Biblia sa pagkabadbad na nga si Buhano. Amo ini ang mabasa naton. Ang paghigugma sa akon, naghatag sa sang imo, singgahom, sa pagtuman sa akong mga sugo, kag ako mangayo sa amay, kag siya maghatag sa inyo sa yan masanag sa nabasa naton sa dapasyon, sa pagkabadbad na sa hiligay nun, sa pagbasa naton, ang manluluwas amo ang Espiritu Santo, mag-abot man ang ikatlong gira, ang dapat nga kabuton sa tao, wala sing iban kundi ang pag-alagad dira sa Espiritu Santo. Mag-abot man nga wala na sing makaon ang mga tao, hindi kita magkabalaka, bangod nga may ara pa paglaom, nga ginsiling sang aton Ginoong Kristo. Ano ang ginsiling sang aton Ginoong Kristo? Utod nga Kim. Ara kautod makarayo. Ari basahon naton sa Mateo 4 versikulo 4, apan nagsabat siya, nasulat na, hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundi sa tagsa kapulong nga nagagawa sa baba sa Dios. Masanag man nga pag-abot nga wala na sing makaon ang mga tao. Wala sing hindi lang magkabalaka ang tao, bangod nga may ara paglaom. Ang paglaom nga ginsiling sa aton Ginoong Kristo may ara mga pulong nga magwa sa baba sa Dios sa aton nga nabasa nga nakasulat sa Biblia. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kag may ara bagid kita litra por litra mabasa bilang pagpamatuod utod nga Jezreel nga ang magtudlo sa tanan nga mga butang amugid ang Espiritu Santo. May aragid kita mabasa utod na makarayo. Ini atong basahon sa Juan Kapitulo 14, versikulo 26. Pero kung makahalin na gani ako, ang manugbulig nga mao ang Espiritu Santo, amo ang ipadala sa amay, nga magbalos sa akon. Siya ang magatudlo sa inyo sang tanan nga mga butang, kag magadumdom siya sa inyo sang tanan nga akong ginsiling sa inyo. Masanagid, patod gid sa ginsiling sa aton Ginoong Kristo nga kung may ara man mga pulo nga magwa sa baba sang Dios, wala sing iban nga magtudlo sina kundi ang aton ang Espiritu Santo nga ginsiling sang aton Ginoong Kristo nga manluluwas pag-abot sa ikatlong inaway, ikatlong gira sa bugos nga kalibutan, ang paningkamutan sa tao nga iyara siya sa Espiritu Santo, nga naidalom siya sa pagtudlo sang Espiritu Santo, bangod siya ang magtudlo sa tanan nga mga butang. Kag ano bala ang isa sa mga butang nga inhatag sa Espiritu Santo, utod nga John. Ini basahon na naton sa Episo 6 kapitulo bersikulo 17. Kagamitan ninyo bilang helmet ang pagkilala nga kamo ginluwas na. Gamitan man ninyo bilang espada ang pulong sang Dios nga ginhatag sang Espiritu Santo agod ibato sa kaaway. Sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia, ina ang pagpamatuod nga ang pulong nga magagawa sa baba sang Dios, wala sing iban kun ang ginatumod sang aton Ginoong Kristo nga magtudlo sang mga pulong amugid ang Espiritu Santo. Suno sa ginbasa sa utod nga ministro Efeso 6:17. Ang Espiritu Santo maghatag o magbugay sang pulong nga ginpaangay sa espada sa nabasa naton sa Biblia. Kag ang pulong nga inbugay sa Espiritu Santo, ihatag sa Espiritu Santo sa mga tao nga iya gintudloan ang pulong sang Dios gamahanan sa Hebrewhanon 4:12. Kag ang pulong nga ginhatag sang Espiritu Santo ginpaangay sa espada sa gahom sang pulong sang Dios nga kaangay sang espada luwason ang tao sa panahon sa gutom kag sa kamatay kag sa
nga gira kung aton basahon nga nakasulat sa Biblia. May ara pag di kita mabasa sina bilang pamatuod utod nga Jezreel. May ara kautod na makarayo. Ini atong basahon sa Job Kapitulo 5, versikulo 20. Kung maabot na ang gutom, buhayon ikaw, aniya ikaw, kag inaway, luwason niya ikaw sa kamatayon. Sa nabasa sa Biblia, masana gid mga utod kag mga abyan nga may ara gid nga mabasa nga sa gahom sang pulong nga inhatag sa Espiritu Santo, gihatag sa Espiritu Santo sa mga tao nga iya tudluan sa gahom sina sa pulong sa Espiritu Santo, maluwas ang tao pag abot ilabi na gid sa ikatlong inaway o gira, ikatlong gira sa bugos nga kalibutan. Amo ina ang pinakaimportante sa tao nga makadangat kita sa pag-alaga dira sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita sina utod nga dani nga may ara gid pag-alaga dira sa Espiritu Santo? Mayroon at mabasa natin sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 sa ang pulong sa Diyos na version. Iyang atong mabasa. Pero karon tungod sa aton paghiusa sa kamatayon ni Kristo, hilway na kita sa kasuguan nga nagulipon sa aton. Ang aton pag-alagad sa Dios karon suno na sa bag-o nga kabuhi nga resulta sa mga pagsunod sa Espiritu Santo kag hindi sa daan nga pagkabuhi nga resulta sa aton pagsunod sa kasuguan. May ara gid kita prueba amo ina nga amo gid ina nga mabasa naton sa Biblia nga dira gid mag-alagad ang mga tao sa Espiritu Santo. Ina ang pinakaimportante sa tao nga makaalagad ang tao dira sa Espiritu Santo nga siling sa aton Ginoong Kristo Santo manluluwas. Kag makadawat ang tao, makabaton ang tao sa mabasa naton sa Biblia sa pagpangamuyo nga imbugay sa Espiritu Santo sa iya mga alagad. May ara bagid kita prueba sina utod nga jigi. May ara gid utod na makarayo niya at aton basahon ang nakasulat sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, patubua ang inyong kaugalingon sa inyong labing balaan nga pagtuo, magpangamuyo sa Espiritu Santo. Amo ina ang pamatuod nga may ara gid panalangin o may ara gid nga pangamuyo nga ihatag sa Espiritu Santo sa iya mga alagad. Kag ang mga hilikuton sa mga alagad sa Espiritu Santo sa unang Pedro 1:12 amo ang palapnag sa o pagpalayag sa maayong balita sa Espiritu Santo unang Pedro 1:12. Kag ang importante para sa tao nga mapatinan siya Epeso 4:30 para sa kaluwasan. Kag pag-abot sa adlaw sa ikatlong gira sa bugos nga kalibutan ang maapil sina wala sing iban kundi ang mga tao nga wala sing patin sa Espiritu Santo dira sa ilang agtang sa bugna 9:3 kag 4. Kundiin dalon sang Espiritu Santo ang mga alagad niya pag abot sang panahon. Ang nabasa naton sa Biblia may ara nga jutay lang nga mabilin kun asa ina dadon dira kana dadon o didto dadon sa gintawag nga bag-o nga kalibutan sa unang Pedro, ikaduhang Pedro 3:13. Mga utod kag mga abyan, wala naman kami sing oras. Mga abyan, padayon kung tani kamo nga magapamati sa among programa sa PEDM. Welcome na welcome gid kamo sa PEDM. Nakabulig kung tani kini mga abyan sa inyo nga makadangat kamo sa nagakadapat nga pag-alaga dira sa Espiritu Santo. Kag kung may ara man nga gusto mag-usisa, kadto lang kamo sa main office sa PEDM sa Puro 4 Danau, Hasaan, Misamis Oriental. Ini ang inyong alagad utod Hermogenes Macarayo. Kag ini inyong utod Danilo Nakwa. Kag ini ang inyong utod Kim Nakwa. Ini yung utod, Jezreel Macarayo. Kag kini yung utod Lucio Lopez Jr. Kag ini manusab Lued Viñas. Kag ini niyong utod Romira Makamus. Kag ini ang inyong utod Jige Macarayo, magasiling. Madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati.